Nagdangat na sa masobra 188,000 ka mga Ilonggo ang nabakunahan sa first dose kag second dose vaccines batok sa COVID-19. Base sa datos nga ginpagwa sa Iloilo City Health Office, 188,503 ka mga Ilonggo ang nakabato na sa bakuna. Sa nasambit nga numero, 129,269 o kung 28.73% ang nabakunahan sa first dose, samtang 59,234 naman o kung 13.66% ang fully vaccinated na. Mayara naman sang 89,282 ang nabakunahan na sa first dose ang Sinovac at 36,387 naman ang fully vaccinated sa nasambit nga bakuna. 17,660 naman ang nabakunahan sa first dose ang AstraZeneca, samtang 6,322 naman ang fully vaccinated na. 660 naman ang nabakunahan sa Pfizer kag 16,525 ang nabakunahan sa J&J Johnson vaccine. Mahibaloan nga ang ini nga datos ang 42.39% pa lang sa kabugusan nga 450,000 target nga populasyon sang syudad. Ini si Karen Badilla nagabandera sa matuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, Radyo Bandera.